Yari ani pang pabalo namon sa inyo nga pang good vibes sini nga weekend. Nagay balo ka mo bala nga miara sang isa ka lugar sa may banwa sang Binalbagan nga kadtuan mong ini nga lugar kadamo ka sa matun-an. Ang ini nga dingding nga himo sa tiles. Ang tiles himo sa mga plastic bottles kag mga taklob sang mga soft drinks ag mineral water. Amo man ang ini nga mga yahong kag mga pulungkuan. Ini tanan-tanan ang ginatudlo sa sini nga facility diri sa may plastic project sang Peace Pond sa Binalbagan. Ini katuan ta sa Sabado sa tripping ni Rome. Kag mga mangungumagin connect sa Land Bank of the Philippines pinaagi sa bulig ni Mr. Ryu. Ginpahibalo ang mga mangunguma kung ano nga mga projects o kung ano nga mga grants o kung loan ang pwede nila masudlan sa Land Bank. Ini naman natin yung pag-istoryahan sa Sunday sa Are You Agreeable at 8 a.m.